Uhala, ang aswang nagsuhot sa akon. Bah, nagtuwad man siya? Ay! Ano to man? Daw sa may nagasuntok sa akon nga likod. Wala siya makaibalong ako to. Sino to man? Daw kahoy man lang ni. Bayda Mabantay kuya sa dalan. Basi kung may tao nga maglabay. Ay! Uy, hindi. Ato naman. May nagsuntok naman. Daw sa sungay Wala na. Ano to man? Katig-asad to. Kataliwis pa sang punta. Daw sila pang buang eh. Ay, ala. Ara naman. Babayan ko na lang ni Total, daw ka nami man sa pamatyagan. Makulokid all. Ay! Ay, ambot Kung mag-amo lang siniperme. Perme ako mapasilong diri sa idalom sang kahoy nga ini. Mamati ko anay radyo Nahidlaw na ko mong pamati sa akong paborito nga programa. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED lights, flashlight, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Uy, na-timingan ko si Tito. Dear Tito, tawag lang ako kay Vitudlo. Pitudlo. Tito, ining akon kasaysayan sang akon amigo nga tawgon ko lang kay Jacinto. Ining akon amigo nga si Jacinto, Tito, sang magsabwag sang dimalas ang langit, nasalo niya tanan. Kay man ay kalaw ay gidya sa iya, Tito. Ang iya punggod gin tubuan pagid sang madamo nga punggod. Kagang iya ilong daw sa nagapungpong nga batuan mo. Pero Tito, bisan nga malaw ay lang ining akon nga amigo nga si Jacinto, pero maayo man sa sambatasan. Gani nga nag-amigohay kami nga duwa. Bangod sa iya kalaway, wala sa may mabaton sa iya nga obra. Kag wala man sang babayi nga maluyag sa iya. Ay, ahay. Umi! Tito, isa sadto ka bes, nagatindog siya sa may bangkita sang magtalang ang isa ka truck nga 10-wheeler.
kag naipit siya sa bangketa. Uy, hala. Abe! Daw tama gid sa iya kadimalas Tito. Man sa sobra sila 20 ang nagatindog, siya lang iya nabungguan. Ay! Kag bangod si ni Tito, naluoy gid ako sa iya. Kay bisan ara pa siya sa bangkita, naipit pa gid sa iya. Agoy. Ah! Amo ini ang kasaysayan sang akon amigo Tito. Ang tagpadala, tawgalan kay Vitudlo. Ay aba, Vitudlo, di malas gid matuod ang imong amigo. Imagine, sa higad na gid siya, nabungguan pa sa isang truck. Kag hindi lang basta-basta nga truck, kundi 10-wheeler pa. Ate kung mag-amo sini, hindi ko anay makahatag sang ambahanon para sa imo, no? Kay man, paus ako. Masiling ko na lang condolence sa imo nga amigo nga si Jacinto. Ay, kanugon. Pao si Tito. Hindi naman ko makabati sang malulot nga ambahanon. Wala makibalo si nanay nga wala ko masulod sa klase. Manunador na lang kuya pispis Kaya ako naman tukuron tuksoon ni ma'am. Ano naman? Sa ibabaw sa kahoy, Uy, may bugad! Ano na bala? Tinaduron ko na bala. Bugad na sa maya mo. Oo, kada mo sa lanot. Panimitlog lang ba? Ari mo gaday, kitinaduron ta. Ano ka? Ari, unatong kong tinadur ko. Ari na, ha? Agoy! Hala, si Jacinta. Wow, animal! Sino inang nagapanirador man? Nagapanaka lang ko isang tambes. May nagapanirador sa akon? Ganyan ko dati ko. Gabi pa nga nila ko makita dito sa likod sa tanam ay. Hoy! Kung sino ka man nga buwisit ka! Nagapanaka lang kuya tambes! Para nga bisan paano, makabakal man ko pante! Oh, hala. Hindi ka dito bugad na nakita. Bugad na dito ni Jacinta. Day, Rosing? Pero day, basi kung gutom na gid siya, Nga aman? nagalilibat na siya day, Rosing. Amo gid ina siya ya tring-tring. Wala na siya nagutom. Natural lang na. Doon sa gagay. Uy, nga ano ka tring-tring? Day, Rosing? Doon sa gaga bala si Lulit mo? Nga aman? Nagsiling siya. Nga ihatag naman niya ko nung iyang anubyo sa akon. Kag na ang ihatag niya? Kay
Natak-an na siya kuno day Rosing? Natakan sang ano? Sang kasabad sang iyang nobyo? Hindi day Natak-an siya sang ulat. Naglantaw kuno sila sini. Katatlo na kuno nila sulito ng pelikula. Wala sang ginhimo ang iya nobyo. Ginasup-sup lang kuno niya ang iya. Ha? Ang iya ano? Ang iya nga lollipop. Di, amo na. Nga ihatag na lang kuno niya sa akon. Sino yung tuon niya man? Hindi siya gani Ako pa? Ay ano siya? Hello? Uy, hala. Si Juan. Nag-ilis. Wala siya makahibalo. Nakit-anon siya dahil sa may bintana. Oh, ara. Mailis na siya. Mauba na siya sa iya nga bayo. Hala. Mailis man siya, breath. Uy, hala. Ano ina? Pwerte ka itom. Ay, grabe ba? Ang iya nga lingganay ho? Do sa may ditablog? Ay! Ay, ang buta. Ay, san ko pa ina makumkuman? Bawpihugid. Duha kugid ina kapalad mo. Ay! Ayo! Uy, hala! Ang buli ni Juan, may upo. Oh! Ay, abaw! Ara na! Nagatubang na siya. Hala. Nagatabyog-tabyogid ba? Ay, hindi. Nagalaway ko, ha? Crazy! I'm crazy for feeling so lonely. Maria, ikaw na da? Juan? Oo, ako ba tuod ini? Ay, dawata ko, Juan. Kay masaka ko da. Ay, hindi na Maria. May kantuan pa ko. Uy, wala ka ko! Hoy! Sige ka. Kung hindi mo ako pagulaton, iwaragwag ko ganyan mayupok ka sa buli. Lulit? Nakita ko bala. Kaina pa bala inang lalaki nga nagasunod-sunod sa aton nga duha? Oo Kaina pa gani nga ginapaiwol-iwol ko ang akon nga balikawang.
Banta ko, sa akon siya gasunod. Sa akon, mas gwapa ako sang sa imo mo. Libat ka guro ay. Ang maayo pa, mabulaga na lang kita sa paglakat, ah. Nga haw, na-insecure ka sa akon? Basta, mabulaga na lang kita sa paglakat, ah. Dira ka na. Ato na siya oh. Ako tani ang sundon sa lalaki nga ina ba? Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacterias gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin lider kag alagad nga magabot
butang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agod amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bagong nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kamot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita,
sa sininggugma kag grasya sang mahal nga Dios nga kita man maghigugma sa isa kag isa. Kag ang paghigugma sa isa kag isa aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church na ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! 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 Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.